Mga bulan sa isa ka tuig. Hello mga bata! Ako si Ma'am April. Ang mensahe naton sa subong nga adlaw ang makilalan ko ang mga bulan sa isa ka tuig. May isa ka napulo kag duha nga mga bulan sa isa ka tuig. Sunda ako. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Isa-isahon naton sila. Una nga bulan ang Enero. Sa una nga adlaw sang Enero, maggahod kag malipayon nga ginaselebrar naton ang bagong tuig. Ikaduha nga bulan ang Pebrero. Sa ika-isa ka napulo kag apat nga adlaw sang Pebrero, ginaselebrar naton ang adlaw sang tagipusoon. Ang adlaw nga ginapakita naton ang aton pagpalangga sa aton mga pinalangga nga mga ginikanan, asawa, amiga, kag amigo. Ikatatlo nga bulan ang Marso. Sa sini nga bulan, nangin aware kita sa paghalong kapag likaw sa kalayo o sunog. Kag pagpapakuna sang aton mga ido, agud malikawan ang rabies. Ikaapat nga bulan ang Abril. Ang bulan sa diin ginapahanumdum kag dako nga pagpasalamat naton sa aton Ginoo sa paghalad sa iya kaugalingon paagi sa pagtaltal, agud masalbar kita sa aton mga kasalanan. Ang pinakadako nga sakripisyo nga hindi malapawan sang tanan. Ikalima nga bulan ang Mayo. Sa ikaduha nga Domingo sang Mayo, kinaselebrar naton ang adlaw sa mga nanay. Nga nagpangabudlay nga mabuhi kita paagi sa paghalong kag pag-atender sing maayo halin sa sulod sang ilatian hasta sa kinabuhi naton sa sininga kalibutan. Ginapakita naton ang aton pagbalangga sa aton nanay, mama o mami, tanda sang aton pagpasalamat sa sininga adlaw. Ika-anom nga bulan amo ang Hunyo. Sa ikatatlo nga Domingo sang Hunyo, kinaselebrar naton ang adlaw sang mga tatay nga nagatudok hayod pangita obra sa adlaw-adlaw para mahatag ang panginahanglanon sang pamilya nga mga pagkaon, bayo, balay kag iban pa. Ginapakita naton ang aton pagpalangga sa aton tatay, papa o daddy sa sining adlaw tanda sang aton pagpasalamat. Sa bulan man sang Hunyo, ginaselebrar naton ang aton graduation o pagsira sang klase sa sini nga tuig sang pag-eskwela. Ikapito nga bulan ang Hulyo. Sa bulan sang Hulyo, madamo ang nagabakasyon para magpahuway pagkatapos ang pagpangabudlay sa pag-eskwela sa mga kabataan kag obra sa mga ginikanan. Ang iban sa aton nagalakaw sa ibang lugar. Ang iban nagapaligo sa baybay. Ang iban mas gusto magpahuway sa ila panimanay sa subong nga tiyempo sang pandemya. Ikawalo nga bulan ang Agosto. Sa bulan sang Agosto, ginaselebrar naton ang adlaw sang aton mga bayani nga nagsalbar sa aton sa tion sang kalamidad kag tiyempo gera. Sa subong nga tion sang pandemya, doktor, nurse, pulis, maestra, mangunguma, mananagat, manugdumala, kag iban pa. Tanan nangin bayani sa tagsa-tagsa nila nga mga pamaagi. Ini nga selebrasyon tanda sang dako nga pagpasalamat naton sa ilang mga sakripisyo para sa aton. Sa siniman nga bulan ginaselebrar naton ang buwan ng wikang Filipino. Ang ikasyam nga bulan ang Setyembre.
Ang bulan sang aton pagbalik sa buluthuan o eskwelahan para magtuon magbasa, magsulat kag iban pa. Ika-isa ka na pulo nga bulan ang bulan sang Oktubre. Sa bulan sang Oktubre kinaselebrar naton ang adlaw sa mga manunudlo. Ang adlaw nga ginapakita naton ang aton pagpalangga o pagpasalamat sa mga sakripisyo sang aton mga manunudlo para mapaalam ang mga estudyante nila para sa ikaayo sang aton buwas panglab. Ika-isa ka na pulo kag isa nga bulan ang bulan sang Nobyembre. Sa bulan sang Nobyembre kinabisita naton ang aton mga pinalangga nga nauna na sa aton nagpahuway sa kalinaw. Tanda ini sang pagpakita sang pagpalangga kag pagdumdum naton sa ila, pagpasalamat sa tanan nga sakripisyo nga nahimo nila para sa aton sang buhi pa sila. Ika-isa ka na pulo kag duha nga bulan ang bulan sang Disyembre, ang katapusan nga bulan sang tuig. Sa sini nga bulan, malipayon nga ginaselebrar sang tanan ang kaadlawan sang aton Ginoong Hesukristo bilang regalo sang aton nga nangitnon nga Ginoo nga nagpakatawo kag ginlansang sa krus para masalbar kita sa aton kasal-an. Gani ginaselebrar naton ini nga bulan paagi sa pagbulig o paghatag sang regalo kag iban pa sa ibang tawo, labi na sa mga pigado.